Nagdugas ang komosyon sa tunga sang Local Economic Enterprise Office sa LEEO. Kagiban pa nga katapos ang Iloilo City Government kag mga bolantero matapos ang ginpatigayon na clearing operation sa Fuente Street City proper Bienes Abril Jes. Sa pagpatuman sa market ordinance sa pila pa sa mga nag-eksister nga ordinansa sang syudad, lakip na ang obstruction, sidewalk vending kag anti-littering. Sa nakuha ang video sa pila ka mga bolantero kag witness sa lugar, makita nga mayara sang presensya sang pulis kag SWAT kaupod ang LEEO, Task Force on Anti-Squatting and Illegal Structure kiban pa nga ginkumpiskar ang baligya sa mga bolantero kag iban pa nga mga pagkabutanga. Pila naman ka mga bolantero ang naghingi nga tugutan sila nga magbaligya agud mayara sila sang income sa pang-adlaw-adlaw. Samtang nagpatag naman si LEEO Head Maricel Mabacquiao nga ang pagpahalin sa mga bolantero ang kasunod sa pagpatuman sa Market and Slaughterhouse Code of 2009 sa diin nga dumilian ang pagbaligya 100 metros malapit sa merkado agud manginpata sa mga vendors nga nagabaligya sa suloda. Ginapanindugan man sini nga wala sila nagkuha sa mga gamit kag baligya sa mga bolantero kag wala nila gatolerar ang pagpanakit kag pagpanghaboy sang kalubay sa ila personela. Magluwas pa dira ginapatuman man sang syudad ang pila ka mga ordinansa kaangay sa obstruction sa dalanon kag pagbawal sang sidewalk vending. Sa karon nagapatuman na ang LEEO sang Market Day para sa tanan nga mga merkado sa syudad agud tatagan kahiguynan ang mga bolantero nga makapaligya adlaw-adlaw sa mga merkado. Report nagikan sa syudad sang Iloilo ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM.